Wala pa naumpawan si punong barangay Alan Aurelio sa North Baluarte, Molo, Iloilo City sa eksperyensya sini sang gin-raid sang Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group o kon PNP-IMEG ang Police Station 4 sa Molo, Iloilo City. Si Aurelio ang isa sa mga sibilyan nga gintayaan sang pusil sa mga katapos sang IMEG kaupod ang Special Action Force nga nag-raid sa Molo PNP. Katuyuan sang raid nga magserbe sang warrant of arrest batok sa isa ka dismissed police officer nga ginapangatubang o nagapangatubang sang kaso nga murder kay ginapatihan nga nagatiner sa nasambit nga police station. Apang wala man nakitaan sa mga operatiba ang target sang ilang operasyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Aurelio, iyagin pahayag nga yara gihapon ang iya kahadlok kag kakulba. Ilabi na kung ginapanumdum niya ang posibilidad nga naglupok ang mga pusil nga gintaya sa iya. Suno kay Aurelio, sa subong magakonsulta na ini sa iya abogado kung ano ang maayo nga tika nga himuon batok sa mga katapo sang IMEG. Nahibaluan nga ginaimbestigaran na sang National Police Commission o kon NAPOLCOM ang mga insidente nga ginakabig nila high profile bangod lunsay police personnel ang involved.